Happy International Women's Month, mga day. Pero imbes magpakita sa respeto sa mga kababaihan, isa ka-aktor, bogbog saradong yang nubya. Pero hindi sina aton pag-istoryahan, pag-chismisan, syempre, manamyawanay kita. Mga taga San Miguel, Iloilo, may nagdaw sa inyo. Tani ka mo naman ang aras sa maayong kayong kag mo damoy salamat sa inyo nga paglantaw, nagpapaday ni pagsuporta sa akong yung mga video. Salong gid, kamudira. Day, latest nga balita, gindala sa ospital ang isa ka-aktres matapos ini nga ginrescue sa mga otoridad sa Tagaytay. Nahibaluan nga nagtawag ang hotel sa mga otoridad kung sa diin ang dalaga kag gindala sa prisuhan ang nobyo niya. Amo na kon nga naintindihan ko na subong. Mga singgo kag laon-laon. Nakulbaan magnobyo o kon mamana kay man basi tuntuhon sila, intuon sila, kag sakiton pa sila. Kabudlay subong mangita sang lalaki mga day. Do mas maayo na magpahimuyong sa banga. Gwapo o kun laway. Ang iban ka tinuntuman. May kwarta o kun wala. Tamaran ang iban sa ila. Naka-eskwela o kun wala. Irresponsable man gyapon ang iban sa ila. Gani kabudlay. Hindi basihan ang itsura kung kamo mamana, kabulo ka mo kung ano, wala ka mo ginasakit, kag ginarespeto. Ang pinakamalaway sa tanan, kay kung laway ng inyong nobyo o kung bana, may bisyo, babahidor, kag ginasakit ka pa, palatandaan ni na nga bulagan mo na siya. Amo lang inyong tandaan day. Biskan sin o pang inyong nobyo o kung bana, basta kamo ginapakaon, ginabantayan, ginahatagan sang tanan, ginarespeto kag wala ginasakit, amo na ina siya. I-treasure siya. Kaya lang tawa tong aktor. Si Kuya. Kuyang hype kang animal ka. May kwarta. Gwapo. May iniskwilahan. Pero lang tawa, ginhimo ya punching bag ang yang miga. Tingiban sa inyo mambal. Kung kamo man ginabugbog, bogbog sarado na kamo mambal kamo, tagaan ta tsansa. Ara na ina sa inyo. Pagusto kamo kay may aram niya iban nga nagabago. Amo na ni paminsaron ninyo ho. Wala gani kamo katilaw kadis o kundukol sa mga ginikanan nyo. Nagpabogbog kamo sa inyo nobyo. Tinonto. Tagaan tsansa kay basi magbago siya. Nagbago ti okay. Pero kung wala siya nagbago, kag bogbog sarado ka man sa subong, kag feel mo man yang daw punching bag ka na, i-deserve yung isa kag isa, kay man hype ka man na animal ka.